Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Base, ari ako diri sa police headquarters. May nadakpang kuno nga nagkawat sang baka. Interviewon ko sa base. Ikaw ang makawat? Hindi, kuya, makawat. Hindi ka magputik. Ikaw gid ang makawat. Wala, kuya, gaputik. Hindi, kuya, nagkawat sa baka nga to. May nakakita kuno sa imo sang kawaton mo ang baka nga to. Nanuman gimpiyo ko gid nga wala sa makakita sa akon. Sangguyuron kong baka nga to. Dakop. Base amo yadto ang aton blue by blue nga interview sa gago nga makawat. Your trainee reporter, Brooke Tuso, out. Oh, sign off sa dayon. Daw nabitin ako sang balita sa radyo kay Inahaw. Aber, liwat naman ko nga mamati. Gamiton ko naman liwat ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, flashlight, sticker sang Bumbu Radyo. Kag wala malansang isa-isa lang ka istasyon. Kag sa wala pa kita magkapadayan sa ato matawang nga drama, ari aning sa ka-flash report. Hari sa aton trainee reporter, si Proctuso. Proctuso, come in. Roger Base, location. Ambot kong din ini. At any rate, About any rate, At any rate, ari ako diri sa isa ka dako nga baray sa diin nagaginamo ang mga tao. Kay may isa ka dako nga manog na nakita, Base. Uy, manog? Manog naman? Oh, daw ano ka dako manog na Proctuso? Dako, Base, kag kalaba. Daw isa ka metro ang kalabaon. Ay, isa ka metro lang? Damo ba kung na nakita nga dako pa sa isa ka metro? Wala pa sila siguro kakita sang manog nga nagatulon sang traktura ay. Base, ining manog nga ini. Tumalagsahon. Talagsa ka lang makakita sini. Tungod may bustipol. Bustipol.
Kag base, mapula-pula ang punta sang iya. Ulo. Kag sa baylong himbis ang makita base, ang imo makita, ugat nga nagagataw. Ruktuso! Go, go! Ano nga klase sa manog naman? Ambot man gani base, man makatilingalang manog nga ini, tungod may bustipol. Ay, may isa ako katao nga interview on base. To, dali na di. Oh, baskog ba? To, ano nga klase sang manog ginao? Kag sa di nila magalin? Nakita mo gina nga nagalin sa buho, mamangkot ka ba? Ay, di. Paano nagli nakasulod sa buho? Kag di nang iya ikog? Basi ito ba sa sulod eh? Base, kanami tulukon. Nagalabaw sa buho ang katunga sang manog. Pro ang katunga, ato pa sa sulod. Grabe! Base, bebe, tilawan ko nga butongon. Uy, gatis ko. Ala, Base, ano nga klase sa manog ini? Hindi, samtang ginahimas mo, nagainit, kag nagakurog. Nano? Oh, hala, Base, nagsuka. Base, nagluya ang manog. Uy! Tuso, go. Ano gano'n klase sa manog naman? Ambot man gani Base, basta ang iya ulo kahining. Base, dahil lagi bisa kay butongon ko. Agoy! Uy, hala, ano to? May nag-aragoy? Base! Hindi galiman og Base! Ikaw gali sang tao nga ginpalapos sa buslot! Siling ko gidaw. Hoy, kunto! Kabastos imo! Nga mo ginakalabas imo! Tuso! Go! Instruction na rin sa base, balik na rin sa studio. Roger Base, this is your training reporter, Proctoso, out. Ano? Mabaligya ako sang luya, oray? Ay, oray. Dugay ko na yung kinahimo. Matuod niya nga luya atsa-atsa. Hibalo ka atsa-atsa. Sang isa kadlaw, nag-abot ang luya halin sa kanlaon. Susperte ka barato mo. Hamak mo nga
Nagbakal ako sang isa ka sako. Ha? Apang sang ginlibod ko na. Wala sang mabakal. Ako ya oray, kung maglibod kuya sang luya, mabakal gidya mo. Ha? Ay, nakahibalo ako, Cha-Cha. Apang kinahanglan. Buligan mo ako nga mabaligya ini. Kay madali na lang ni maglaya. Sige ihambal ko na ng buhaton ko oray. Hindi ka magsiling nga, malibod man ako sang luya. Ay, hindi, Cha-Cha. Luyag ko nga magpakuno-kuno ka nga aswang. Ano? Mapakuno-kuno ako nga aswang? Ay, si Uray man. Sa katahom ko nga ini, mapakuno-kuno ako nga aswang. Ay, magtakod ka lang sang maskara, Cha-Cha. Inang maskara bala nga iya sang aswang. Pagkatapos, mamangga ka sang tawo. Tapos, dumugon mo ang tawo. Sa sina, mapati sila nga may aswang. Gagang tanan nga tawo. Mabakal sang luya para kontra sa aswang. Kung maubos ang luya, Cha-Cha, hatagan ko ikaw porsyento. Total, wala ka pa man customer. Uy, tumaayo ina matuod Uray Ay, oo, Cha-Cha. Maayo ina ng India. O ti ano, sugot ka? Ate, deal Pero kinahanglan, hatagan mo ko sa maskara ha. Ate, oo, Cha-Cha. Babalik ako karon nga may dala na nga maskara para sa imo. Oh, tanawa. Amo ining maskara nga gamiton mo, Cha-Cha. Wala Uray, kalaway man sini. Ayala, kalaway gidya ho. Bisan ako, nahadlok sini Uray. Ay, sige na. Isuksok na ina, Cha-Cha. Kag tanawa ang effect. Abaw, effect. Pipa, bakal to gani anay sang gas? Nga, mabakal kita sang gas na ika. Kimi kuryente man. Wala kita makabayad. Gani nga ginutod ang kuryente naton. Di si Filimon lang ang pabakla na ika. Ay, sige na lang gani Pilimon! Dali di bala anay! Anay? Abi, bakal to anay gas? Si Pipa lang Kay ikaw ang lalaki. Yan ako lalaki ako. Basi kung lambatan ako na sa mga adik. Damo ka pa balibad. Ikaw to bakal gas. Ikaw lang Ikaw! Ha! Hindi na kamo magbais pa Kamo nga duha ang mabakal sang gas. Are ang kwarta, Pipa, Kag ikaw naman, Pilimon, ikaw ang magdala sang lipid. Sige na, maglakat na kamo.
Kay uho madulom na. Dasigang paglakat Filimon. Kay uho, dulom na. Kabalo ko nga daan nga harapon ka. Ikaw na ka ng harapon. Nakakita ko ya sa dulam ni. Tuod, no? Kay do sa kabog kaabi mo. Hala, tik-tik. Oh, hala, Filimon, may tik-tik. Meswang sa unan pipa. Ay, puraswang. Wala. Ay, hindi! Aswang! Ulit ako. Pipa! Ulit ako. Ato na sila nga duha. Karon, mahulat naman ako sang lain nga biktima. Ay na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradyo Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot
diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang Bacolod Number 1 Basta Radio Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, nanginbahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, nanginlulubngan sang ilang mga handom kag mga kadipay, nga nanginsaksi man sang ilang mga pag-antos
kagkabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial J, makig-upod kita sa ina pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ina kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial J. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial J. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bayan sa nagligad, nakibot kidang iloy ni Kari sa magpauli ini, nga higko ang bayo sini, kagision pa. Suno kay Kari, jutay lang siya nga makidnap. Apang maayo lang gani kay nakapalagyo siya. Apang likom sa amon ihibalo, nagapakuno-kuno lang gali si Kari, nga ginkidnap siya. Ang matuod gali, nagpaligad sila sang gabi ni Sim sa balay sang kilala sini. Ginbuhat lang ini ni Kari, agod nga manginsikat siya sa amon lugar. Diri sini nga bahin mapadayon ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Janice! Janice! Bugtaw! Janice! Nay? Nga May natabo kay Kari. Ano? May natabo kay Kari? Naano si Kari, Nay? Ano natabo sa iya? Jutayan lang siya kuno makidnap. Ano? Jutayan lang siya nga makidnap? Ano nga makidnap man? Nag-attend to siya sa party? Jutayan lang gani siya makidnap. So nagapapauli na siya. Ugaling, nakapalagyo lang siya. Ano? Oh, Diyos ko. Amo gali, Nay? Oo. Maayo lang gani kay nakapauli pa siya. Sang buot na kuno siya nga ikarga sa isa ka salakyan, may naglabay nga isa pagid ka salakyan. Kag nagpalagyo ang mga tawo nga buot magkidnap sa iya. Oh, Diyos ko. Dasa hindi ako makapati si Ninay. Dasa hindi ako makapati na may malaing nga matabo kay Kari. Subong, may mga tawo na nga nagkanto sa ila. May mga reporter na gani eh. Nagpangusisa sila dito. Kag nagakuha kuno sila sang balita kung ano gid ang matuod nga natabo. Amo gali, Nay? O hindi. Dasa hindi ako makapati sini pa. Dasa hindi ako makapati sini, Nay. Wala gid ako maguna-kuna nga matabo ato sa akon, Janice. Wala gid ako maguna-kuna. Ginkulbaan gani ako eh. Ang laom ko anay kung hindi na ako makapauli nga buhi sa balay. Kag maayo lang kay wala ka nakaupod. Kung tani, naumid ka pa sa akon malain nga swerte. Wala ka balagin tulong ni Sim? Wala na lang eh. Ginpasakay lang niya ako sa taxi. Isa pa, amo ni nang gusto ko eh. Hindi ako maluyag nga mabudlayan pa siya.
Apang wala mo gid makilalang mga tao nga ato? Kag wala mo gid matandaan ang ilang salakyan? Wala gani. Basta itom nga salakyan amoy nang hindi ko makita sang maayo. Isa pa, medyo groggy naman ako. Kaya kadamo sang nainom ko sang gabi nga to eh. Amo gali? Oo, Janice. Ay, naginulsol gid ako. Kung nga nagkanto pa ako sa party, hindi ka kaupod. Pero, may tanay kung ara ka. Kaya hindi sila maghandom sa pag-rape sa akon, kay ti. Madulaan sila sang gana mo. Kay kalaway nga daan sa imo. Hindi sila makahuna-huna nga buhatan kita sa malain. Ay, Janice, doy sa kasumpa para sa akon ang natabo nga ini. Kung hindi ako matahom, kung tani, wala ko pa naagyan ng amo sini. Nasumpa para sa ako ng kaanyag ko nga ini. Kar, pangamuyuan na lang Madakpan na mga tao nga naghandom sa malain sa imo Pangamuyuan na lang. Hasta subongkar. Wala gin madakpan kung sinong naghandom sa pagkidnap sa imo, no? Oo man. Wala man sang ginsugid sa ako ng mga pulis. Makapila na ako magbalik-balik dito sa ila. Ang driver gani sa taxi, wala man sang masugid kiti. Dayon man niya kurbot mo. Kung nabilin ako nga isahanon, nga napakig-away sang akon dungog. Ay, oo gali. Da wala ko na makita si Sim nga nagabisita sa imo, haw? Oo man. Nagaduwa-duwa siya sa akon. Nga, rapon ako sa mga kidnapper. Ganina akig ako. Kanakig-break ako sa iya. Wala na kami Anong kinhimo mo, haw? Basta kadamo mo sa lalaki diri. Madamo po kayo sa makita nga lalaki nga sobra pa sa iya, no? Pero, bilib yun bala ako sa imo mo. Pati sa Facebook nag-viral ka. Kaisog ko no sa imo nga napakig-away sa kidnapper nga ato. Oo matuod na iya. Ginhimo ko ang tanan para masalbar ko lang ang akon dungog. Sa hindi gid ako makapati nga matabo ato kay Kari. Kag suno sa iya, ginhimo niya ang tanan para nga masalbar niya ang iya dungog. Sa pagpadayon ko pagid. Nay, sino ina ho? Inang babayi bala nga nagalakat sa dalan. Bago ko lang siya nakita diri Ay huo, Janice, anak. Bag-o man lang ina sila diri. Daw sang isa ka semana lang ina sila diri. Upod sang iya pamilya. Ang ngalan niya sina amo si Suli. Didto na sa nag-star sa pihak nga bangga. Kagkilala ko ng iya iloy. Kag nagalibod na siya sang mga frozen foods. Ato ba lang sudan naton kaina? Na, sa iya ko to ginbakal. Ay, amo gali, nay? Sila lang na kuno nga duha ang nagaluto. Kag si Miga Pitang, amo ang ngalan sang iya iloy. Ay, amo gali, nay? Kagwapa sa iya, no? Huo man. Gwapa pa siya kay Kari. Ay, sus, nay. Hindi ina pag-ipabati kay Kari, ha? Hindi siya maluyag nga may iban pa nga babae nga mas gwapa sa iya. Promoy na yung matuod. Si Suli iya, wala labot nga matahom, mabuot pa. Hindi lang ina pag-ipabati kay Kari, nay, ha? Nakahibalo ako nga hindi niya ina maluyagan.
Gusto si nanay. Nakahibalo man ako nga maakig si Kari kung makahibalo siya nga may karibal siya sa kaanyag. Kag amo inang rason kung nga akong iya nangin abyan. Kay ti, hindi ko iya makakumpit sa iya mo. Man malaway ko iya. Pero, sige lang Ako iya, makahibalo gi ko iya magbaton sa kamatuoran bisan ano kasakit. Pero, ano ayan ang buhato ni Kari? Kung makahibalo siya, nga mas matahong pa si Solis ang sa iya? Janice, may sugid ako sa imo. Ano ina, Kari? Abi mo, kung mag-agi ako sa mga nagatumpok ang mga tao, mabatian ko gid mo, nagadayaw sila sa akon. May isog kuya mo. Dason, napalagyuhan ko pa sila. Wala labot sina. Kilala pa ako sa tanan nga tao, kay man. Popular ako sa Facebook. Bisan sinulang, nagabugno sa akon mo. Hamak po ina, ha? Oo man. Kapopular na matuod sa imo, Kari. Kanami gali kung kilala ka sang tanan, no? Ay, Kari. Ano abi sa imo kung magpadalagan ka sa madason sang barangay kapitan? Nga, hindi. Ha? Piho, madaog gid ako. Maayong adlaw, Kari. Uy, kapitan, ari ka? Ay, magpungko ka. Ay, salamat. Ay, ari ka man, Kap. Kahibalo ka. Madali na lang ang piyesta diri sa aton. Kagtio naman, nga magpangita ako sang reyna para sa aton barangay. Ay, hala, tuod gali, no? Ay, nalipat ako, Kap. Kag gusto ko tani, nga mag-intra ka sa pagkareyna. Oh, ay si Kap Consuling man. Ang iba naman bala. Makahuluya man nga ako lang ang pirmi ang queen. Abi nila sina akong doon di kuya ayawan sang corona kag kapa. Uti ano gid? Kung ikaw ya ang madaog. Kay ti bagay man sa imo. Kag ikaw yang pinakamatahom diri. Baw sige na lang gani Pero Kap, magpangita ka man dabis ang mas gwapa pasang sa akon, ho? Kay kinahanglan, ihatag man sa ilang tsansa nga makareyna. Ati, sige mas madamo, mas maayo. Sugid ako sa imo. Ano ina, Janice? Mapasakop magalit si Soli. Ang bata bala ni Chapitang nga nagabaligya sang frozen food sa bangga. Kag bag-o lang ina sila magsaylo diri. Amo gali? Ano na siya? Matahom man? Oo, matahom siya. Kag suno sa iya, amo na kuno ining kahigayunan na makuha niya sa imo ang kapa kag corona. Ano? Ay wala pa gani. Nagaisip niya sang piso. Wala pa gani na buto ang itlog. Amo nang bati-bati ko. Kag Kari, may nagpustahanay ko no kung sinong magdaog sa inyo nga duha. Ano? May pustahanay pa? Oo. Kadamo bala sa nagpustahanay kung sinong madaog sa inyo nga duha sa pista nga ini.
dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong patuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa siyudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Fast Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibi. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong tugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako?
Akika kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad. Gintuman gini si sarang iya ginhambal sa akon nga makadto ini sa balay, bisan pa nga mabudlay ini para sa iya. Bisan ang akon pa kaisa nga si Mirna, ginapalas ay man niya ako kay Cesar. Tungod madamo man siya sang nabatian nga sugilanon, nga hindi ako bagay sa pamilya ni Cesar. Tungod may babayi na kuno ini, nga gusto ang iya iloy para sa iya. Sa pagpadayon ko pagid. Cesar, may hambalang kuntani ako sa imo ay. Ano inapat? Luyag ko kuntani nga hindi ka na magkadto diri sa balay. May ngahaw. May salabla ko nga nahimo sa imo? Apa wala Pero hindi lang ako maluyag nga may matabo sa imo nga hindi amo, Cesar. Anong matabo sa akon man? Kahibalo ka, Cesar. May aswang diri nga nagapanglambat diri sa amon. Aswang? Oo. Ambot man gani Kay hinali malang ina siya diri nga nagtuhaw. Kag nagapanglambat siya sa mga tao diri. Madamo na siya sa nahilitan diri. Ano iya ginabuhat kung makapanglambat siya sang tao? Ginadumog niya kag ginakuha ang mga kasudlan. Ha? Amo gali? Oo, Cesar. Amo ina nga maguntat ka anay sa pagkadto diri sa balay Hindi mahimo nga hindi ko ikaw makita, Pat. Handa ko magatubang sang bisan basta nga makita ko lang ikaw. Ati, ambot sa imo Basta ginpandaman ko na ikaw Wala na gid makabalik si Cesar, Basi bala ko nahadlok na siya sa aswang nga nagapanglambat. Kita mo gid lang. Matuod gid ang ginsiling ni Mirna nga hindi siya sincero sa akon. Nga balay nga kalayo giniya sa ngamon balay sa syudad man. Pila ka kilometro pang imo lakton. Pila ka kilometro pa antes ka makaabot diri. Kag hindi lang ina pulos katubhan pang maagyan mo. Ano man, basi ko naglasay na si Cesar sa akon. O Diyos ko, sala ko gid ini mo. Sala ko gid.
Mayong adlaw, Lolo Pulong. Uy, ikaw gali Cesar? Siling nila ko no. Nakaaway kina ko no sang aswang, lo? Ay, oo Nga ahaw. Ay, pero dugay na, totoo. Man dito pa kami naga-star sa bukid. Sus, porte kadamo to sang aswang. Sang primero, nagapalayo pa ako sa ila. Apang sang ulihe, naaburido ako. Kaya hindi na ko yung makakadto sa ako, no ma? Gani, napilitan ako nga magbato. Oh, nagbato ka, lo? Oo, nagbato ako. Napirdi mo sila, lo? Oo, Man gintudloan man ako sa ngakon kumpare nga makaibalo mag-away sa aswang mo. Ay, matuod, lo? Anong pag-away sa aswang, Lolo Pulong? Una, hindi ka magkahadlok. Kabalo ka kung maghadlok-hadlok ka na sa ila. Mahimo ka na nila nga dumugon. Gani pihoon mo nga may dala ka nga ginunting. Ginunting, lo? Oo. Ay, samtang nagadumugay ako sa aswang. Nagwa ng iyalaway. Kag naglabaw ang iyadila. Ang buhaton mo, biraon mo sang ginunting ang iyadila. Ot doon mong yadila, lo? Oo. Mas maayo pagigani kung suupon mong pag-utod. Wala gid ako naglaom nga ginpatihan ni Cesar ang akon ginsiling nga may aswang nga nagapanglambat sa amon lugar. Pila ka adlaw man nga wala makakadto si Cesar sa amon balay. Gali kay nagkadto ini sa kay Lolo Pulong kag nagpamangkot ini kung paano makig-away sa aswang. Sa pagpadayon ko pagid. Pila man kadlaw nga wala ko makadto sila ni Patria ba? Ginandaan ko na inihidaan. Ginandaan ko ng pagpakig-away sa aswang. Kaya nakahanda naman ako sang matalong nga ginunting. Gindala ko gid ini. Tanawon ko lang kung may mahimo ka sa akon nga aswang ka. Nakulbaan ko, haw. Nakulbaan ko nga daw hindi ko mahangpan. Ay, basi ko hindi na magbalik diri si Cesar. Anong buhaton ko man? Ay, nga bala nga mo pa to yung ginsugid ko sa iya yaman. Nga may aswang diri sa amon nga nagapanglambat. Pero hindi to ya matuod, Lahog ko lang to ya. Ano kay si Mirna, abi? Kabalang nga nagpati pa ko sa iya man. Samtang nagalakat ako, nagapalanindog ang balahibo ko, haw. Basi bala kung may hinali lang ang mag-ulhot nga aswang sa katubhan, haw. Kinanglan, manda na kong daan. Bah! Ano to? May kulas ako nga nabatian? Diranin sa katubhan? Basi ko ng aswang na ina. Basi mo nang nagapamangga.
Hindi. Hindi ako dapat na magkadlok sa iya. Aswang! Hindi ko dapat mahadlok sa imo! Oh, ba? Ara siya! Nagapalamulang mata niya! Kag nagadiwa lang iya malabang ang dila! Manda ako sumayo! Bansi kong tumugo niya ako! Hindi! Natumbagin ako! Natumbagin ako! Nakinasakyan niya ako! Samtang iya malabang ang dila! Nagalabaw! Nalayan sa siya pa ako! Nang wala ko mabuyan ng ginunting! Aray niya dila! Butkabon ko na sa ginunting! Ato! Nagdalagan siya! Nahadlok siya! Ato na siya! Yak! Nabili ng yadila! Kakalabaho! Mas mayo! May ipakita ako nga nagpakig-away ako sa isang aswang. Kag amo ining akong pamatuod. Mapati na ni sila nga wala ko yan hadlok magpakig-away sa aswang. Mga abyan, sunda sa pagmamati ang kasugpon sang sulat nga ginpadala diri sa aton palatuntunan. Dear Diary, padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.